good morning sa tanan nga mga station, good morning sa aton mga modulators, sa aton mga controller, good morning gid sa tanan nga naga ari na tanan ang aton nga mga participants sini aga. So ang aton galing verse makita sa Wanog Bali kapitulo 12 versikulo 13. So ma-start kita kag aton ini pangunahan sa pagi sa aton nga pagpangamuyo siningaga dali ang Ginoo saya kaayo sa aton sini nga tion samtang kita naga pamalandong sini nga pulong aton kayon siningaga maga pangamuyo kita ipamta aton aton tagsa ka mga kaugalingon siningaga kayang pagdayaw aton ihatag sa Ginoo siningaga langit na namon nga may Dios namon nga makagagahom kami ginagapasalamat sa imo sang imo walay tupong nga kaayos siningaga nga ikaw gid nagtipig sa amon mga ulam nga kabuhi nga samtang kami temporaryo sa among katulugon ikaw gid nagpabugtaw sa amon nga may dako nga inspirasyon kalipay kag paglaom dira sa imo Ginoo. Salamat sa imo kayo sa bugos nga adlaw nga sige apon ikaw nagahatag sa amon sang dako nga tuo dira sa imo labi lagi Ginoo sa imo nga mga presensya nga nangin kaupod namon sini nga takna nga samtang kami magapadayon sini nga talakayan kabay Ginoo yatag sa amon ang kaligon kabakod sa pag alaga dira sa imo no pakamayo kami Ginoo sini nga kagahon kag ikaw gid magapakamayo man sa tanan namon nga mga abyan nga nagapalamati sini nga frequency iatag sila Ginoo ang kalipay kag paglaom kag pagsalig sa imo gani salamat Ginoo sa daning mo kaayo bisali sa ang ginuwas mo kami sa tanan nga tinihon sa among kabuhi na nakadangat sa kami Ginoo nga imo kami sini nga likoton. Salamat sa tanan nimo nga kaayo. Salamat sa imong gugma. Salamat sa balaang espiritu nga namong kaupod namon sini nga aga. Among ginatugyan kag ginapasalamatan bangod lang sa matamis nga ngalan sa among manluluwas nga si Jesus. Amen. Amen. Before tayo start, may pagpatukar ako na isang isa kakanta nga aton pamalandungan sini nga aga. Ang buhay na
Isa isang kalantahon, no? Ang aton nga kabuhi ara lang sa Ginoo. May pag-asa kita sa iya, no? Samtang kita nagapaabot sa iya nga pagkari. Sini nga katapusan nga panagon. Ito nga verse makita ini sa liwat sa sinulatan sang Manugwali Kapitulo 12 bersikulo 13 kasiling. Tapos sini tanan amoy na lang ini ang akon ginasili na masiling magtahod ka sa Dios kag sa tumana ang iya mga sugo. Tungod kay amoy ini ang bugos nga katungdanan sang tao. Iyatag ko sa inyo ini nga tion sa siningaga, no? Nga aton pagatalakayan siningaga kay miyara kita nga tagsa-tagsa nga time sa pag-share, no? I-consume nato ni aton nga oras sa paghatag sa inyo nga mga ihibalo nato sini nga talakayan naton siningaga. So tama gid katahom sini sa aton nga ginatun-an siningaga ang tawag nga ano ba lang katungdanan sang tao, no? Sa sining kalibutan, no? Amo ang magdayaw sa Ginoo kag magtawod sa Ginoo diri sining niya, no? Amo ni aton nga katungdanan naton sa Dios, no? Tuo ko naton nga relasyon sa Ginoo, no? Daw nagpanin sa iya nga sugo, no? Sa iya nga sugo lang ang ginatag sa aton na dito sa panahon ni Moses nga ginatag siyang napulo kakasuguan, no? Subong pag-ari ni Kristo, pag-ari sa ning kalibutan do pamag-aan niya ini mo ni sa duwa ka sugo. So duwa ini ka klase sang kasuguan nga nagapatuoy sa Dios kag sa tawo, no? Amo ning tawag nga vertical kag horizontal nga ang katungdanan sa tao ang amo ni vertical horizontal, no? So ang pagigugma sa Dios kag pagigugma sa tao. So amo lang niyang sugo nga duwa, pero nagasulod diri sa napulo man kasugo, no? Ang relasyon mo sa Dios kag ang relasyon mo sa tao. So amo nang ginambal ni Haring Solomon, no? Sa tapos sa iya pag-ala, sa iya katigulangon, sa iya nga kabuhi nga nagbigad, no? Sa amo ni katungdanan naton biglang kita tumulo nga magkuwang sa Ginoo, magtahod kag magdayaw sa iya. So yatag ko sa inyo ini nga time para ang tanan maka-share man. Hindi na ko palawig. So ari lang ko di open lang control sa baton sini nga ang inyo nga mga ma-share sini nga so ang Diyos to dayawon kay salamat sa inyo. Ari lang ko di kung sino gusto mag-share. Prayer. Go migo abade dino tinawa may nga simula. Way lang. Okay no, mayong aga sa imo control kung sa imo bugos nga panimalay kag sa tanay nga malabutan sini nga frequency sa tanay nga nagamonitor sa sini kag sa nagasubaybay man sa aton YouTube channel, no. So gadayaw ko pasalamat ko sa Ginoo sang grasya sa kabuhi nga iya giginhatag sa akong bugos nga panimalay, no. So ang aton subong nga talakayaing adlaw gingkuha naton sa Manugwali 12 bersikulo 13 nga nagasiling. Sa tapos sinitanan amo na lang ini ang akon masiling. Magtahod ka sa Dios kag tumana ang iya mga sugo. Tungod kay amo ini ang bugos nga katungdanan sang tawo. So diri sa aton talakayan may isa ini ka dako nga nagapahanumdom sa mga katawhan nga dapat tumanon kag tahudon ang Dios, tumanon ang iya mga sugo. So ang katungdanan sa isa ka tawo nga magtahod, gid mong magtahod sa Dios kay ang Dios balaan, no. So tanay nga mga butang nga balaan dapat pagatahuron gid, no, pareho sinisang Bible, no.
pinasahi gani ining libro tungod kay kung paano mo gid ini tahudon ang Holy Bible, no? Sa amo nila ipasayas namon nga hindi ni siya pwede nga tungtungan sa iba nga mga butang tungtong mo gid ini sa pinakamataas nga hindi na matungtungan bala kung sa lamisa hindi na pwede nga sampawan pa sang iba nga mga libro, no? Mas kinahanglan nga sa babaw gid siya tungod kay ini pulong sang Dios, ining pulong sang Dios balaan, no? So amo na nga ginatahod kid, no? Pero dire bala sa tinaga nga naghambal tumana ang iya mga sugo, no? So kita nga mga nagasubaybay kag nagasunod kag naga claim sa aton kaugalingon nga kita mga Kristohanon o kun Diyos nun, hindi na ini man maglipod sa aton panghuna-huna kung ano ini ang sugo sang Ginoo. Sa daing nga testamento may napulo kasugo, no? Agin panaog ang Hesus sang Ginoo dito sa kay Moses sa Mount Sinai. Pag-abot ni Jesucristo gintingob na lang ini sa duwa ka sugo, no? Ginkompress higugmaa ang imo ang Dios labaw sa nga tanan kay hibugugmaa ang imo utod, no? Imo isikatawo kasubong paghigugma nimo sa imo sa kasubong paghigugma sa Dios, no? So ang punto dire ang paghigugma sa Dios mahapos hambalon, no? Mahapos himuon kuno kati siyempre wala man iya sang kuan mo, wala man iya sang may naga-judge sa imo nga totoo gyud pala higugma ka sa Dios, no? Ikaw malalaya mo sa imo kaugalingon, pero mabudlay ang paghigugma sa aton isig kapareho, no? Kay ang tanan nga mga bagay kung kaisa makita naton sa aton isig kapareho amugid ina ang hindi naton mahigugma, no? Kung malabawan lang tagani, awayon na naton, libakon na naton, hisaan na naton, no? Kung kaisa lang tamo man gani sa tao nga makaluluoy na gid, simuon mo man, no? So si paghigugma bala ina. Pero kung ginapangamuyuan naton ini sa Ginoo kagahimulat kita nga magpalapit sa Ginoo, matigayon ini tanan, maamat-amat ini tanan, no? Hapos lang ni siya ang balon, no? Pero mabudlay himuon, pero kung ma-encounter mo na gid ini nga testingay gini mo maghigugma sa imo isig kapareho, ang manifestation sang Espiritu Santo mabatyagayan gid nimo nga matawhay kag masulhay ang imo nga pagpangabuhi tungod kay ginagiyahan kaniya, no? So amo lang na siguro, no, ang akon man ma-share dapat tulupang donaton ang mga sugo sang Ginoo kay ang ginhambal niya diri nga tumana ang iya mga sugo tukoy kay amo ini ang bugos nga katungdanan sang tao. So katungdanan nato nga magtuman sa sugo sang Ginoo tungod kay kita nga mga tao gintuga kasubong sang image sang Ginoo agod nga maghiusa sa Dios, no? So kung wala ka nagatuman sa mga sugo sang Ginoo, mahambal mo bala nga ikaw makahiusa sa Ginoo tungod kay wala ka nagatuman, no? May posibilidad nga ikaw hambalon nga ti wala ka imo nagatuman, no? Wala ka imo sang lugar dire. Pero ang Ginoo sa Jesucristo nag-abot dire agod nga ang tanan nga mga tao dalhon pabalik sa amay, no? Kung subong layo ka pa sa Ginoo, wala ka pa nakamarasma sang imo kaugalingon nga palangga ka sang Dios, tinguhae nga magbalik sa sabak sang Ginoo tungod kay ikaw isa ka ginapangita niya, isa ikaw ka anak nga nadula, no? Gani amo lang na ginahambal nga tumana ang iya mga sugo. Tumano nakon ang mga sugo sang Ginoo. Mayong aga sa tanan kag salamat kid. Salamat sa imo, Brother Tino-Tino, sa imo nga mataw mo share sa aga, no?
kung daw ano ka bilidon ini ang pulong sa Ginoo nga aton nga gina dadlaw nga gina tunan nanungod sa iya nga pagigugma o relasyon naton sa iya. Kung kita may relasyon sa Ginoo, gasunod nila ang tawag nga pagigugma, no? Pare-pare ba sa isa ka magnobyanay, no? Nagigugma ka. So kung nagugma mo ko, kasi pa matudaan mo nga ginagugma mo ko, tiyan mo na nga sige, bila pa na kalayo basta ginigugma ka. So ako ni natumanon ang imo nga ginkuan sa akon, promisa mo sa akon nga madamo nga mga pagtilaw bisan malayo o gaulan gainit, basta lamang lang ako nagigugma sa imo. So tumanon ko ina nga mga pagtilaw nga ginatlag mo sa akon. So amo na ang kuan sang gugma sa Ginoo, no? Amo nang relasyon nga nadula dito sa Garden sa Eden, no? Kay tungod sila naglapas sa tawag sa pagpakasabad sang kasuguan sang Ginoo, no? Naglapas ti amo na ang tao na napalayo sa Ginoo. So sa gihapon ang Ginoo na iya nagapangita gid sa aton nga bisan kita nagpalayo sa iya kay tungod nakasala kita, ang Ginoo gihapon pangita sa aton nga pangita sa pamagi kung paano kita mabalik ina nga relasyon, no? Nga happy pa nga aton nga pagigugma, no? Gagma na ang relationship steady bla, no? Sila mo na nga kita sang Ginoo, no? Pangimatyan kita sa cross, no? Amo nang iya nga promisa sa aton, no? Dito sa nagpakasalaang tao, no? Ang Ginoo gid pangimatay amo nang iya kubinan sa aton la, kung aton mga kubinan, no? Sa tao sa sa iya. So ina mo station nga mag-share para pagawang pangara temprano pa niya magkuha kita gyapon sang manog share sini aga open and control. Brake control. Guide lang pare. Brother Pugnay. Roger, good morning na sa tanan-tanan nga mga naga-monitor na sinaya frequency, tanan nga mga silent monitor lang. Good morning kag sa aton nga mga kabyan na, no? Mga kauturan nga palayo naga-subaybay man sa aton nga YouTube channel, no? Sa tanan-tanan mayong aga kapay nga ang aton Ginoong Dios magapadayon gid sa pagpakamayo sa aton, no? Siningtion magapangikot sa tagsa ka tagipusoon, no? So diri sa aton ginatunan subong nga verse tama ka klaro, no? Kag ini ini siya reminders ini sa aton nga mga katawhan, no? Nga tinugas ang Ginoo, no? Hambal diri nga tahuro naton, no? Ang Ginoo, no? Tahuro naton ang Ginoo. So paano bala kita magtahod sa Ginoo? Magatahod kita sa Ginoo, no? Sa anuman niya mga hilikoton sa Ginoo, no? Labi na gid pala sa mga kasubong sini, no? Iniato niya ginahimo. So dapat may pagtahod kita, no? Amoy na nga pangamuyo kita, no? Nagapangamuyo kita sa Ginoo, kapalapit kita siya nga may pagkapangamuyo, no? Kaya ang pagpangamuyo sign sa ato niya pagtahod sa Ginoo. Kag ano pagid ang ambalya tumana o tumanon ta ang iya sugo. So ang sugo sang Ginoo nga maghimo kita sa mga maayo nga mga butang, maghimo kita sundo naton ang iya nga ginasugo, no? Ang paghimo sa mga maayo kag ang pagsimba sa iya, no? Kag kinanglan niya kita nga mga tumulo, no? Magahimo gid kita sang mga
butang para siya kadayawan. No, ngayon na ba lang hindi siya magakaakig. Kung baga, ang aton niya tawhanon, no? Mga andom na to ng mga tawhanon, aton niya mga ugali, wala. Mga ugali na to nga tawhanon, parehas ang mga kalautan nga ginahimo natin sang una, sang kita wala pa sa iyang presensya, no? Sang wala pa kita balik siya. Ano bala kita sang una, no? Hambal pa man yan sa dire sa tito, no? Naghambal pa man yan nga mga buang-buang gani kita sa una kay nagapagusto kita sang ato niya ginahimo, no? So mga kalautan ang ato ginahimo sa una, ang pagkinalipay bilang sobra kaliputanon niya nga lipay, no? So dira nawahin naton kumbaga nagliwas kita sa gusto sa Ginoo, no? So amo ini subong amo ning ambalya nga tumanon ta ang iya sugo. Ang iya sugo nga hindi na kita maghimo sa mga malaot nga mga buluhaton, no? So kita tanan halos kabalo naman si kita sina kung ano ina nga mga buluhaton, no? Nga malaot, no? Kay kung kita nagabasa sa Biblia ara tanan dira nakasulat makita nato nina. So amo ina nga kinanglan miyara gid kita nga pagtahod sa Ginoo kag sundon ta ang iya mga sugo, no? Ining iya gid sugo, no, nga higugmaon naton ang aton isig katawo subong sa pagigugma naton sa atong kaugalingon. So amoy na ang iya pinakasugo gid, no? Amoy na sa tanan-tanan niya nga sugo ginimo na lang isa mo na lang na higugma ang imo isig katawo subong sa pagigugma mo sa imong kaugalingon. So kung matuman naton ina, no? So malipay ang Ginoo kiti inasungin nga sugo gintuman naton, no? Di paano bala kita magigugma sa aton isig katawo, no? Magahimo kita sa mga maayo nga butang ng mapalipay sa tawo nga ina. Okay, ti kumalipay ang aton utod nagakalipay man ng Dios, no? Kung ano gani kuno ang ginhimo mo sa imo pariyo, amo man ang ginhimo mo sa Ginoo. Kung naghimo ka sa iya sang malain, no? Naghimo ka man sa Ginoo sa malain, so buot silingon nga maghimo kita, no, sang maayo sa aton niya isig katawo, no? Iti ginahigugma naton ang aton isig katawo. Dapat maghimo kita sa mga butang ikayo siya magati kita sang kabalaka, no? Buligan naton kung nagakinahanglan, no? Ang pagbulig hindi ba lang sila nga financial mo, no? Kundi kung may mga problema, kung anong problema, buligan naton siya nga i-comfort, no? Pero sa pag-care sa pulong sa iya, no, nga may encourage siya. No, kita nga mga tao isa may time gid man niya kabag down kita mo, no? Spiritually kisa nagapugnaw man ang ato niya pagtuo iti kisa bangod man na sa mga pagtilaw ba lang nga nagaabot sa kabuhi, no? Kundi di makayanan daw nagapalay man ang aton pagtuo. So kita nga mga tumulo Kristohanon, no, nga sa espiritu, no, at obligasyon naton niya i-comfort naton ang aton niya utod, no, nga nagaluya sa iya nga pagtuo, no? Kiti amoy na ang basing Ginoo higugmaan ninyo ang inyo isig katawo subong sa pagigugma mo sa imong kagalingon. So kita gani ang aton kaugalingon yan kung ano nga ato mabatyagan, no? Kung daw lahat pamatsyag ta o iba sa aton pa doktor dayon kiti concern kita sa aton kaugalingon mo, no? Kung ano ginabatsyag ta kung sining ta daw kinanglan sang lawas ko ando amo niya, no? Kundi ginahimo man nato ng mga butang ay ayos ang aton lawas. So amo man na, no, sa aton niya isig katawo kiti amal san Dios sundon tumanon nato ang iyang sugo
So amoy na higugmaon naton ang aton ni sikatawo subong sa magigugma naton sa aton kaugalingon. So control amo lang ang ako niya ma-share siningaga kabay nga ang aton Ginoong Dios maga pakamaya pagid sa sining ministry no nga ini nga ministry makabulig pagid kag makalabuot sang madamo pa nga mga kalag no kag dala naton sa presensya sang Ginoo. So control salamat gid sa nga initanan gina pasalamatan gid naton sa Ginoo. So control sa liwat mayong aga. Mayang aga sa imo liwat kon Boglay sa imo nga na matawag nga share sining aga. So mo nang katungdanan naton bilang kita tinugas ang Dios. Special kita sa iya tubangan. So mo na una magtawag kita sa Ginoo kay siya ang manunuga naton. No way na siyang dapat naton pagasimbahon kundi siya gilang. So mo na nga aton katungdanan nga bilang kita tinugas ng Ginoo. So amo nang dako nga sugo ang iya nga dako nga sugo. Dapat papatala magugugma sa sa tao. No, hindi tani-tani nga ito nang imuon sa atong lang mga misila. Tani mo lang gugmaon tang ato lang Dios. Singa may nga ang kaduay nga sugo mo na nga igugmaon na tong sikatawo. Ano do budlay labi na kung kaaway mo igugmaon mo budlay. So wala imposible sa Ginoo, no. Tanan na posible kung kita lamang magbiturmanon sa iya nga sugo. So in number station nga mag-share ilang ko de Control. go brother Mogani sige go ahead lang. May nga aga sa imo, Control. May nga aga man sa tanan nga naga-monitor, kag ang tanan nga naga-silent monitor, kag ang naga-subaybay sa via YouTube channel. Good morning gid sa tanan, kag ang Diyos magapakamaayo gid sa aton tanan sining aga. Isa ka manami naman nga verse nga aton nabatian sining aga nga ginkuha sa Book of Manugwali chapter 12 verse 13. So isa kadako naman nga reminders sa aton tanan, sa tanan nga katawhan nga kinahanglan gid gali nga ang katawhan magtahod sa Dios kag magtuman sa tanan niya nga mga sugo. Kaya mo ini ang katungdanan sa tagsa katawo. Bisan gani diri sa aton nga pungsod, may mga layi kita nga ginasunod. May mga protocols kita nga ginasunod. Kag ang Diyos mismo naghambal nga magsunod kita sa kasuguan sang tawo. Respetuhon man naton ang kasuguan sang tawo. So, kung ginatahod ta gani ang kasuguan sang tawo, ano pa ihan ang Diyos? Ang Diyos amo ang tag-iya mismo sang aton kabuhi. Siya ang source sang tanan naton nga kinahanglanon. Siyang nagtuga sining duta kag langit. So wala sang rason nga hindi naton ihatag ang pinakataas nga pagtahod sa Dios. Kay diri gani sa pangkalibutanon kita gani nagarespeto kag nagatahod sa aton amay kag iloy. Iblagi na taha naton sila, nagarespeto kita sa ila. May mga butang gani nga hindi naton paghimuon bangod hindi gusto sang aton nga mga ginikanan. So wala naton ginahimo, it's because kita nagatahod sa ila. So paano bala kita magtahod sa Dios? Paano bala kita magtuman sa mga sugo sang Dios? So sa simple bisan sa pagsimba. Kisama sang una nagasimba ako sa iban pang sektor, madamo nga nagawali ang alagad sang Dios, pero sa imo kilid kag sa likod mo hala nagaistoryahanay. So kung mabatian nimo ang amoy ina nga sitwasyon, diin balang pagtahod nila sa Dios. Paano nila mahimaya ang Dios sa ila pagsimba kay wala nakafocus ang ila tagipusoon? Bisan sa pagbasa sa Biblia, sa pagpamati sa pulong sang Dios, dapat maghatag kita sang pagtahod. Kay diri gani sa aton nga pungsod,
Di bala kita makabati kita nga nag-play ang national anthem? Di bala ang mga tao nagadulog, ang mga sarakyan nagadulog. Bangod nagarespeto gid sila, nagatahod gid sila kay amo ina nga to national anthem. Kaya mo nang gusto sang gobyerno nga magtahod kang magtaha kita. Kung ano man ang kasugbuan nga ginapatuman sang gobyerno. So dapat man nga kita magtahod gid sa Dios. Kay ang Dios amo ang hari sa tanan nga hari, Dios sa tanang Dios. Siya ang pinakagamhanan sa tanan. So dapat nga ibalik gid naton siya ang pinakataas nga pagtahod kag pagrespeto sa Dios. So kung ang aton ginikanan, ginatuman naton ang ilang mga sugo, kag ginatuman man naton ang mga ginadumilian, wala man naton ginahimo. So ang Dios damo man sang mga gusto sa aton kabuhi nga hindi dapat naton paghimuon, especially ang makapalain sa aton. Especially ang paghimo sa mga malaot, hindi gusto sang Dios nga himuon ina naton. So dapat obedient kita sa Ginoo. Ano ba lang nga mga pagpakamaayo kung kita nagatuman sa mga sugo sang Dios? Diri gani sa Exodus chapter 19 verse 5. Ang nagatuman kag ang nagasunod sa sugo sang Dios, pilion gali sang Dios nga mangin espesyal nga katauhan. So espesyal kita nga katauhan sa mga mata sang Ginoo. So amo ina nga mga pagpakamaayo. Kag diri gani sa Book of Malakay chapter 3 verse 17. Ginmention gid diri sang Ginoo. Nagsiling ang pinakagamhanan nga Dios ang nagatahod sa iya mangin espesyal niya nga katauhan. Kag sa adlaw nga siya magahukom, hindi niya pagsilutan. So sa pagkanami man nga kamatuoran nga kita hindi na pagsilutan sang Dios kung kita nagatahod sa iya kag nagatuman sa iya nga mga sugo. So may pagpakamaayo nga mabato naton dira sa Ginoo. I-bless galing aton kabuhi kag hindi na kita pagsilutan sang Dios. Kay diri sa aton nga talakayan nga diri sa Manugwali, diri gani sa chapter 14. So pahayag diri sang Dios. Diri naton makita nga ang Dios wala gali may ginapasulabi. Kay hukman sang Dios ang hinimuan sa mga tawo, maayo man o malain, bisan pa ang ginahimo sa tago. So hayag kag wala gali may matago sang Dios. Hukman sang Dios ang ginahimo sang tawo, maayo man o malain. So kung maayo ang imo nga ginahimo, ang Dios magabalik man sa pagpakamaayo. Pero kung malaot ang imo ginahimo, silutan ka man kung ano nga kalainan ang imo ginahimo. Sa Colossus chapter 3 verse 25, ginambal gid diri sang Dios ang bisan sino nga nagahimo sang malaot, silutan suno sa nahimo niya nga malaot, kay ang Dios wala may ginapasulabi. So kaatag utod kagabyan nga kita magtuman gid sa sugo sang Dios kag magtahod gid kita sa Ginoo agod maangkon ta ang pagpakamaayo sa Ginoo. Kay ang tawo nga nagahigugma sa Dios nagatuman sa sugo sang Dios. Kay diri sa John 14:21, ang nagabaton sa akon kag nagatuman sa akon mga sugo, amo ang nagahigugma sa akon. Higugmaon siya sang akon amay, kag higugmaon ko man siya. So mga promesa sang Ginoo, mga tinaga sang Dios nga amo ini makapaumpaw sa aton. Nga dapat kita magtahod sa Dios kag magtuman sa sugo sa Ginoo. Ano pagid ang gusto gining matabo sang Dios nga amay? Magtuo kita kay Hesukristo. Batonon ta siya nga Ginoo kag manluluwas. Agod makaangkon kita sang personal nga relasyon sa Ginoo. Agod hindi na kita paglaglagon sa Dios. Amo ining sugo sang Dios nga magtuo kita kay Jesus Christ as our Lord and Savior. Agod hindi na kita pag-ifanish
Agod hindi na kita paglaglagon sa Dios, hindi na kita pagitagbong dito sa linaw nga kalayo nga moy ning impyerno. Kundi may kabuhi kita nga wala sing katapusan. Kun ara na kita kay Kristo Jesus. Amo ining mga sugo sang Dios nga dapat naton tumanon agud maangkon gid naton ang pagpakamayo sang Dios. Amo lay na ma-share ko control siningaga dalayawon gid ang Dios. Kag God bless everyone. Salamat sa imo, Brother Mogani, sa imong kinakamanami nga na-share siningaga, no? Na ang katungdanan nga bilang kita ang mga anak sang Ginoo. No, so kanami sang pagsaysay ni Brother Mogani kung dawan mo bala katungdanan, no, sang sa katao. Kung anong dako kapag tahod sa tao, sa Dios, no? So wala na sang iba nga dapat naton nga tagaan sang importansya sa aton kabuhi. Hindi ang aton lang manunuga. Aton Dios nga ginaalagad nga buhi. No, nga padala niya yung anak, no? Agud sa pagtubo sa aton. So amo na ang hindi ta matungkad nga gugma sang Ginoo. Kung daw ano siya ka may gugmaon sa tao. No, amo na aton ni balos sa iya. No, amo na nga kita dapat man magigugma sa aton ni si katao. Kay isa na ka importante nga sugo sang Ginoo nga dapat aton talupang doon nga bangkon ta ang iyang mga promisa, no? Amo lang na ang ginapangayo sang Ginoo sa aton. Ang aton nga kaugalingon nga may pagtuo kita, no? Nga dako nga pagtuo dira sa iya. Siya lang ta tulok, no? Sa iya lang ta sa iya lang ta simba, no? Labi na gid sa aton nga ingapsan nini nga katuigan, no? Nan dapat kita nga may magtalupangot sini nga may ara kita gali nga Dios nga dapat naton tahuron kag simbahon. Gani isa sini nga aga may ara pa mag-share sini kontrol, ara asa sini nga aga mag-share sa inyo nga panguna-una anong sini nga pulong aton natunan o pinanting kontrol. So tama day ka tahom sa aton nga ginatunan sini nga. So may ari talaga ni makita ko sa sulatan sang Mateo bula 22 kasi din dira sa Tantay City hasta 38. Si Jesus nagsabat si gugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mong tagipusoon, sa bugos mong kalag kag sa bugos mong una-una. Amoy ni ang labing dako kag labing importante nga sugo. No? So importante gali ni nga dapat kita gali bantay sini nga sugo, no? Tama nga importante sa aton kay dito mo lang ni aton nga himo kadaga. So among pagsimba kapag dayaw sa Ginoo kay siya gid ang aton Dios nga nagtuga sa aton kag luwas aton sa tawag nga dagta sang sala. So number station nga mag-share alam di ko May aga control. kasi mula Brother Mangga. Time is 6:27. Go ahead lang Brother Mangga. May aga tanan nga naga monitor na sa subong aga. May aga si mo control. May aga man sa naga-subaybay sa aton nga via YouTube, no? So dalayaw na Ginoo sa pagpadayon naton sa pagtuon sa sining balahan nga pulong, sining aga. So ini nga bersikulo nga aton ginatunan subong nagatudlo ini nga dapat naton respetuhon ang Ginoo, no? Dapat gid lang nga respetuhon naton ang Ginoo. Ilabi na gid ang nakasulat na sa Bible. Kay una, ang Ginoo nga aton ginatuohan, ang buhi nga Dios, amo ini ang nagtuga sang langit kag sang duta.
kag bisan pa ang unod sang duta nga ari subong aton gina pangabuhi, aton ginakaon, tanan-tanan nga ari diri sa sini nga duta bintuga ini sang Dios. Kag kabalo ang Dios kung maghati-hati kon sa diin nagakabagay ang ina nga mga kasapatan, ang inang isda kung diin ibutang, ang inang hangin diin na siya nagahalin, ang mga kapispisan may ara pispis sa kawaan nga lupad-lupad, may ari man pispis nga nagahulon man sa duta. So hindi tanaya ma-explain kundi nga naghalin ang Ginoo lang na nakabalo. So dapat naton respetuhon ina, no? Kag magasunod kita sa kasuguan sang Dios, amo ginang una-una gid, no? Sundon naton kung anong kasuguan sang Dios. Kay sa bagay gani ang kasuguan lang sang tao nga nag-ubra, ginakadlukan pa naton tungod sa mga multa, no? Salamat gani kita kay ang kasuguan sang Dios hindi naton maagom dayon ang multa, ulihin na, no? Mana nga hindi naton siguro ma-appreciate nga mas mabugat ang pinali sang Ginoo sa pinali sang tawo, no? Kay example subong ti maglagaw kita, magwa kita, masunod kita sa protocol sa gobyerno, face mask kita, facial kita, naka-eyeglass kita. Kung ano pa nga mga protocol ang ginapatuman sa aton gobyerno, no? Sa baylo sina ginasunod naton. Pero may ara mga tao subong nga kung walihan mo na gani sa pulong sang Ginoo, siran mo na gani sa pulong sang Ginoo, ginabaliwala lang, no? Ina nagapatimaan nga wala ginarespeto ang pulong sang Ginoo, ang kasuguan sang Ginoo. Mas ginatuman naton ang protokol sang tawo kay nahadlok kita nga isyuhan ta ticket, mabayad kita. Nahadlok kita nga dakpon kita. Pero wala kita mahadlok nga sa ulihi hukman kita sang Dios kung wala kita nagatuman siya kang nagapadayon kita sa pagpakasala sa sining pangkalibutanon ng mga puluhaton. So dapat mas mahadlok kita sa Dios, hindi sa pariho naton nga tao. Kay kung sundon talang ang pariho naton nga tao, kadamo sang mga tao nga ginagamit man sang kaaway, na wala kita kabalo, ginapatalang nagali kita. So dere sa sini nga bersikulo, ginahambal gid nga magtahod kita sa Ginoo, no? Kag tumano naton ang iya mga sugo, no? Di anong mga sugo sang Dios. Hindi kita maghimo sang una-una, batono naton si Kristo Jesus, naton personal nga manuluwas. Kag ituad naton sa iya, pangayuan naton sa kapatawaran ng aton nga mga nahimo kasala. Kag biyaan naton ang aton malaot nga ginahimo, kag magsunod kita sa kasuguan sang Dios. Basa kita Bible para kita maluwas. Amo man lang ang kasuguan sang Dios, no? Ang kasuguan sang Dios hindi kita maghimo sang kalainan, kag hindi kita magpadayon sa pagpakasala. So mula na kay inatanan ang kabaylo, kaluwasan, kabuhi nga wala sang katapusan, no? Amo nang dapat naton nga paghandaan. Kay diri gani sa amuning kabugusan, no? Kag diri sa verse 14, ang Dios magahukom sa aton tanan nga ginahimo. Bot silingon, wala diya naka-specific ya nga bisan gahimo ka malain, bisan gintug kontra mo ang Ginoo, asa nga napatay ka na lang, nabulag ang imo kalag sa lawas, luwason ka gyapon sa Ginoo. Hindi, maluwas ka lang sa Ginoo
kung nagtuman ka sa iya sugo, no? Magsiling ni kita nga hukman. Inabalang hukman ka sa pagpakasala mo, no? Hukman ka sa Diyos, silutan ka, no? Pareho sa paghukom laman sang mga tao dire, mga opisyal naton sa gobyerno, hukman ka kung nakasala ka, prisohon ka, no? Pasakaan ka kaso. Hindi na kita magulat nga amo pa nang matapos aton. So batonon ta lang si Kristo Jesus sa aton bugos nga kabuhi, kag tumano naton kung anong mga sugo, basa kita Bible, simbag ta, dayawon ta siya, kag bayaan naton ang tanan nga bisyo nga ara subong sa aton kung may bisyo gid man kita. So mula na akong ma-share control subong aga, madamo salamat kag good morning sa tanan nga station. Salamat sa imo, Brother Mangga, sa imo. Mataw mo siya sa nga. So, mugina, no? Amo nang kalipay naton. No, kung kita lang may tahod sa Ginoo, no? Respeto sa atong Ginoo. No, amo na ang aton nga tandaan nga dapat kita magpanumbalik sa Ginoo. Kaya amo na ang tawag na kung kita nagaigugma sa Ginoo, so amo na nga bantayan tang nga sugo. Amo nang isa ka relasyon naton sa Dios kag sa aton, no, nga may ara gina nga tion sa panumbalik sa iya, no. Ara na nasa gaulat sa aton. So may time pa ang tanan nga mga katawan sa ning kalibutan nga magpanumbalik sa Ginoo, respeto sa iya kapag higugma sa iya. Amo na nagagaw po na pag once nga higugma ka sa isa, kag higugma mo, so ginatuman mo ina nga mga kondisyon nga ginhatag niya sa iyo sa aton o sa iba, no, nga amo na nga sunod ka, matinumanon ka sa iya nga mga ginapahibalo sa aton, no. Amo na nga tungdanan naton ang paghigugma, no, pagsunod sa iya, pagtaod sa iya. So ino mo station, may ara pa ang mag-share. Control. Lugo nar. Kanami naman sa sining verse, no. Nami gid higugmaon ginaton ng Ginoo, kag higugmaon man naton ang aton kapareho, no. Pertika nami sa sining message, kag amo ni gani nga direta sa kalibutan magapalanggaan na ikit kita nga mga tao, kag batonon ginaton si Jesus Christ sa aton nga kabuhi. Kay si Jesus Christ kung ara sa aton kabuhi, may pag-asa gid kita, no, kag hindi kita niya pagpabayan sa aton mga problema. Ara gid siya, isandig na lang naton ang tanan sa Ginoo, no, kag ang Ginoo lang ang makaano sa aton kung sanutan niya balikon o wala pa nakabalik sa mong Ginoo, samtang wala pa nakabalik, mag-ano gid kita, magahimo kita sang maayo nga butang diri sa kalibutan. So para pagbalik niya, ready na kita, gisabwag naton ang pulong niya, kag isugid naton sa tanan niya mga kapareho naton nga tao. Muna nga control, padayon lang gid kita sa atong pangpangalaga diri sa kalibutan, kag padayon lang tas pagpangalagad sa aton Ginoo nga buhi. Wala na siguro control ako na madugang. Good morning na lang sa tanan. Salamat sa imo nga gindugang baganara, no. Amo gina nga kinantod i-share taman ang mga pagpakamayo sang Ginoo nga ginangkon naton o ginambato naton adlaw naton. So muni nga magsigit ta sang pagkaon nga mong pulong sa Ginoo sa aton nga kaingod, aton abyan, no. Amo na ano ka importante nga aton dapat
isakripisyo nato ng atong kaugalingon, no, para lamang sa kaaraydan sang tanan, no. Amo na nga ato mo sa Ginoo sa aton tungod sa gugma niya, nga mangimatay pa sabi nga manaog pa din sabi alis sa langit, manaog pa din siya nga para lang sa ato nga tubson kita. So amo man na ang pinaka hindi mo na matungkad nga butang nga panguna-una nimo, no, kay iyan na sa Ginoo ya panguna-una, hindi na aton. So kitaya kuan lang kitaya mga tinuga lang kita sa Ginoo, pero dito na ya maisip makuan ang kon sa Ginoo una-una kung anong sunguno ya. Iti Diyos saya mo ay tadaya sang bantanti lang sa aton na ya sa iya sa aton amo lang ang pagtahod sa iya, paghatag sa iya sang himaya, no, sa aton nga bilang kita mga tinuga niya. Bisang gali mga tanong ni nagadayaw na sa Ginoo, mga sapat kadayaw na sa Ginoo. Hindi tanim mabalaan pero wala naga-worship na sila sa Ginoo. Amo na mga sa mga amaran na sulat sa Bible sa Pukan ni Solomon la. No, mga nagadayaw gali sa Ginoo na mga labi lagi kun sa iya mga ginpang tugab lang mga nityor, no, nagadayaw gali sa Ginoo kay buhi sila mo samtang sa kabagay nga buhi, no, ang iya sina nga iya sina nga ginahimo amo ang pagdayaw sa manunuga, no. So amo na espesyal kita nga tawo, kita bilang gintuga man sang Dios, espesyal sa tubangan niya. So dapat kita way isang rason nga hindi kita magdayaw sa aton nga manunuga. So ini mo station meron pa? Control. Go ahead lang, Chester. Good morning sa Imo Control. Good morning man sa tanan-tanan nga sunod gid sa sining halikoton every morning. Sa tanan nga naga-silent monitor kag sa Negros manaton nga mga kaplanan dira nga naga-monitor mayong aga gid sa inyo tanan. Dalayon gilang Ginoo sa isa naman kamatahong nga pulong niya ngaton sa mga ginashiran, ngaton sa mga ginatun-an. No, tama ka nami nga hambal sang Ginoo nga subong kay nabasahan na naton ini kag dapat tahuro naton ang Ginoo kag tumano ng iyang mga sugo. So tsakto gid na, no, kay siyempre kita anak na sang Ginoo, amay na naton siya, kung ano ang sugo sang isa ka amay dapat sundon gina sa mga anak. Kaya kung sa literal ba lang ang mga ginikanan naton, siyempre ginatahod naton aton ginikanan. Ang ama ang Diyos kay amay na naton siya, kay ginbaton na naton siya, naton personal nga maluluwas sa ito nga tagpusoon. Kung anong iyang mga sugo, aton ginaya nga tumanon. Kay, siyempre, sino bala ang malipay kung ang anak wala nagatuman sa amay, kung wala nagarespeto. So, dapat ara na ang pagpalangga, di kay sugo sang Ginoo nga gugmao naton ang aton isig kapareho. Gugmao naton aton mga utod, ang aton mga abyan. Siyempre aton ginasundon. Kaya Ginoo nagigugma sa aton, no. Ipadala niya ang iyang bugtong anak para maghalad sang iyang kabuhi sa cross sa kalibutan para luwason ang mga tao. Kung aton paminsaron, bugtong na ginagani niya nga anak, no, ginahatag niya para sa aton tanan tungod sa dako niya nga pagigugma sa aton. So dapat amo man na balusan ta man ang Ginoo, higugmaon ta siya labaw sa tanan kag tumano ng iyang mga sugo nga hindi na kita maghimo sa mga butang, hindi makapahamuot sa iya kay hindi man ina malipay ang Ginoo kung
maghimo kita sa mga butang nga hindi makapahamuot sa iya. Masubuan siya sina pares man sa aton nga kita mga ginikanan. Kung maghimo nga aton mga anak sang hindi mayo nga mga butang nga hindi naton gusto, ano ba lang mabadyagan naton? So say man na sa Ginoo nga kung anong gusto niya nga mga sugo nga tumano naton, dapat tumano naton. So paano ina naton mahimo? Siyempre may kita relasyon sa iya. Kag mahimo lang naton inakon ang Ginoo ara sa aton tagipusoon. So no, kilalahon naton siya, batunon, naton personal nga manuluwas sa aton nga tagipusoon, sa aton kagalingon, kag amo gid ang mangin sentro sa aton nga tagipusoon. Kay ina makahimo gid kita sa mga butang matuman gid naton kung ano man ang gusto sang Ginoo nga himuon naton sa aton nga kabuhi. Wala sang handom, wala sang gusto nga ang Ginoo nga ang isa lang gid ka handom sang Ginoo nga tanan kita nga iya nga mga kaanakan makaupod niya sa duog nga iya ginaman, sa puloy-an nga iya ginaman para sa aton. So subong kay may panahon pa kita, makabati pa kita sang pulong sang Ginoo. Basi pag-abot sa tinuon nga hindi na nato mabatian ang pulong sang Ginoo, kag gusto na kita mamati, pero hindi na naton, wala na kita sang kagayunan nga makabati. So hindi naton paghulaton nga mag-abot ina nga tion. Subong pa lang kay makabati pa kita sang pulong sang Ginoo. Pamatian naton ini kag aton nga buksan ang aton nga kagalingon, ang aton tagipusoon, kakilalahon siya, kag batunon nga personal nga manuluwas sa aton nga kabuhi. Amo lang naman siya ko control kag may maaga kag ang Ginoo gid magpagkamaayo sa aton tanan. Salamat gid sa imo Sister Strop sa imo gindugang matahom no mo gina nga nami kita udi blang sa iya sugo blang tahura ang imo amay kag iloy agud magalawi kang imong kabuhi no. So tama magalis ang kuan sa Ginoo no, tahuron mo respect honor your mother and father no. Nami pinang kuan sa Ginoo tiyan mo na dapat kita mag nasa atro tawanon ganiyan nga kuan nga aspeto kaya alam ko sa aton nga manunuga. So may makuha tagali nga mga benepisyo gali kung kita lamang tinahuron o marespetohon no nga tao. So ano dira ang mga benepisyo no sa aton pamiyara gali mga katuan maipik gali na sa aton ang tawag nga pag ikaw may marespetohon lang sa tao. So na ino ata ng Ginoo mga tawra imo amay kag iloy kay magalawi kag imo nga kabuhi no. Siningon nga ang imo nga kuan malipayo ang imo pagkabuhi no. Kay puno ka sang kuan mo dumay ang kalipay bala nga kuan kay mo nang kalipay nga ang pag matinumanon mo kag inaamo nga nagaskuan sa imo nga sa imo nga heart no kung ikaw tao malipayon. So bulong ina gali sa aton nga heart no agud ang tao magadugang ang iyang edad bala amo na basta malipayong galaga kasi Ginoo tisted na ya daw wala ka na yaga no daw wala ka bala sang tawag nga mga stress sa imo kabuhi physical no muna kang tao nga malipayon gali no nga nagatahod kag nagakilala sa iyang manunuga o mayara gali nga mga padya gali nga iya magom no magalawi kang iya kabuhi amo man sa aton nga kuan sa aton mga ginikanan no na nami ang pagtatap sa aton ginikanan kung kita lang respeto bla sa ila no nga bilang sila ginikanan kay sila ang nagkuan sa aton pagwas niyang kalibutan pagi sa ila. So amo na nga dapat man sila itahuron amo man ang aton Dios no kita gintugas ang Dios dapat man naton simbahon ng Dios kag tagaan sa importansya no. Anyway station mara pa last call
kung may harap man, ari lang ko de. Ate, kung wala nagiban siguro, so takpan naton ini ang aton nga Bible sharing siningaga, no? Aton talakayan nga makita sa Manugwali Kapitulo 12 versikulo 13. So abrihan ta aton nga morning aton nga pagpasalamat sa kuan aton mga prayer request sa siningaga. So abrihan ta ang iningat tilion kung may ara sa mo dira nga padala sa pangamuyo siningaga dalon ta sa pangamuyo kag ari lang di ang kontrol magabaton sa inyong mga prayer request. Control, ipag-pray ta ang aton nga ministry nga sa gihapon padayon gid ang Ginoo nga magpakamaayo kag magpabakodon gid kag ang Ginoo gid ang mangin sentro sa sini nga ministry kag good health sa kada isa kag financial needs sa halos tanan nga mo ginasubong ang problema. Salamat sa imo stroke sa imo nga padala sa pangamuyo ng aton ministry. Lalo sa sa pangamuyo, isa importante gini nga itugaton sa Ginoo. Ini mo may ara para magusto mga padala sa pangamuyo. Control. Bro, Lihog lang ko dala control sa pagpangamuyo ang tanan nga katapo sining ministry nga tagaan sa Ginoo sang dugang pagid nga kabakod kag kaisog sa pagsugid sa pulong sa Ginoo kag good health gid sa bugos ko nga pamilya kag ang Dios ang pakamaayo man sa aton pungsod kag ang aton government makahimo gid sa mga right protocols kag Ginoo gid ang magagiya sa ila. Malay na control. noted ah. Ini mo pa, mara pa, nga mga gusto magwadala sa pangamuyo. Hindi ka mo maguya-huya kay aton ini pangamuyuan. So, hambala ka mo kung mayara ka mo dala ipadala sa pangamuyo. Control. Go. Ang prayer request ko lang ay tagaan lang kami sing kabakod nga lawas matag-adlaw kag ihilayo kami sa mga sakit. Sige, noted na. May pa nga magdala sa pangamuyo. Daw nagalinong. Wala siguro mga gusto magpadala sa pangamuyo. So takpa daton ini sa aton nga inyo alagad nga dalon sa pangamuyo ang atalan ninyo nga mga request ini nga aga kag ilabi na gid aton sa aton nga pagtakop sa aton nga morning prayer with Bible series ini nga aga. So ako pangamuyo siningaga so dalon ta ibang pangato natin tag sa kagalingon sa Ginoo. Amay namon nga langit nun tagiya sa ngamon ulang makabuhi. So salamat Ginoo sa imo presensya nga nanging kaupod namon nga ang tagsa sa amo nagkasiya siningaga kag dako gid namon Ginoo kalipay nga ikaw gid dapat namon Dios pagasimbahon kag tagaan isang lugar sa amon tagipusoon nga sige hapon nga ikaw magakabuhi sa amon Ginoo. Salamat sa imo pagpakamayo sa amon labi na gid sa amon tagsa ka mga hilikoton dutanon ka hilikoton langit nun Ginoo ako kami nagasalig sige hapon nga ikaw gid magapatunga sa amon iatag sa amon Ginoo amon nga tagsa ka mga request ini nga kagahon nga kabay ni makalabot ka sa imo sa trono sang bugay. Salamat Ginoo sa imo kaayo sa gihapon nga wala ikaw nagtalikod sa amon sa paghimo sining halikoton. Gani salamat Ginoo nga gintaga mo kami isang kagayunan nga way isang disturbo sa amon Ginoo sa amon nga gihimo
salamat Ginoo nga ikaw nagiya sa amon. So, among kandala sa imo Ginoo nga among tagsa ka mga prayer request ini nga aga. Nga kabay Ginoo nga ikaw gid maga dugang pagit sa amon nga kabakod sa paghimo sini nga hilikoton, especially sa gan pangabay ni State Superior nga ikaw na kagino nakabati sang iya nga mga lulan, no? Nga kabay Ginoo nga tagaan mo kami liwat sa kaisog sa pagduso sini nga hilikoton. Agoy Ginoo mapambit man namon sa iban nga mga katawhan nga way pa sa sini nga kamaturan o way pa sa nakabasa sini nga mga pulong nimo. Kabay Ginoo nga ikaw gid magahikot sa ila. Especially ang amon nga chairman Brother Mugani sa iyang request, good health sa iya panimalay kag ini nga hilikoton kabay Ginoo nga ikaw gid maga sapdag sini kag ikaw gid magagiya sa amon magatag sa amon sing kalig-on sa gyapon sa paghimo sini nga bulaton kaisog kabakod anuman nga mga kintasyon anuman nga mga pagtilaw nga amon masugata sini nga ginahimo namon Ginoo kabay Ginoo nga ara ka nga magapamati sa amon mga pangamuyo sini nga aga. Nabigit kay Brother Nara sang iya nga request Ginoo nga maayo gid nga panglawas especially sa iya nga mga panimalaya ginikanan sumuman sila Ginoo nga bilang katapos sini nga ministry o isa man sa kontrol Ginoo kabay Ginoo nga iatag sa iya nga gina request sini nga aga nga maayo gid ang ila panglawas ila pangitanan kag salamat Ginoo sa tanan nga mga imo pagpakamayo sa amon tanan nga mga modulators kami Ginoo nagato sa imo nga ikaw gid magatabang sa amon nga sa gyapon magapadayon ini nga hilikoton agol Ginoo mahimaya kanamon. Salamat sa tanan nimo mapagpakamayo nga hindi namon maisip Ginoo especially nga amon kabuhi nga sa gyapon ginapreserbar mo agamon tagsa ka mga pangitanan gipreserbar mo Ginoo kagamon na Ginoo pasalamatan kag ini tanan amon ginahatag sa imo nga tugyan ang tanan namon nga mga lulan sa imo pakamayo kami tanan Ginoo sa nga mga palamati tanan nga naga-monitor sini nga aga ikaw gid maga-bless sa ila kag salamat sang imo dako nga gugma kag kaluoy sa amon amon tang ginatugyan kag ginapasalamatan sa imo tanan Dios ang amon tagsa ka mga pangabay sini nga aga bangod lang sa matamis nga ngalan ni Ginoong Hesus nga amon personal nga manluluwas. Amen. Amen.